Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni Gadulong sa inyo. Kagyari nato nga mga top stories subong adlaw, September 27, 2024. Anay Lisod Assistant Secretary Engineer Lea Delfinado, opisyal nga kandidato sang NPC sa pagkakongresista sa 4th District sang Negros Occidental. Bagyo nga Julian, ikaanom na nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas hindi nga bulan sang Setyembre. Ginahingyo ang LGU sa Mursa ang osisao na natabok ang pagpaminta sa mga bato sa suba sa isa ka resort. Councilor Jude Tadeo Saison handa nga magpapili bilang vice-alkalde kung hingyo ni Mayor Abby Benitez. Kag sa good vibes, makaunta preska nga seafood sa tripping ruming kag kilalahon ng 10-year-old nga babae nga Kyrie Irving sang Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga Julian, ikanapulo ng bagyo nga nagsulod sa Pilipinas, sini nga tuig. Last 10 kinasang aga, yara na sa 525 kilometers ang isang Itbayat, Batanes, ang bagyo nga si Julian nga may kabaskugon nga 55 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. Sa subong do halos wala na sa movement si Julian gani ang dala sini nga pagtipon-tipon sa panganod ang nagapabilin man sa Northern Luzon. Wala pa sang area nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal karon. Kinalantaw nga magabaskog pagid ang bagyo samtang nagapalapit sa Kalayan, Cagayan buwas sa aga. Sa Domingo sang aga, ginapaabot nga magapalapit na ini sa Apari, Cagayan. Si Julian, ang ikaanom nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sini nga Setyembre kag ikapulo naman sa Pilipinas. Sa number 9, mga pamatan-on nagsalida sa ilang abilidad sa robotics sa isa ka national kag provincial competition nga ginsalida diri sa Negros Occidental. Sa 4th Battle of Bots Robotics Competition 2024, may 720 ka mga estudyante nga nakigbahin sa kompetisyon nga mayara sa nagkanainlain nga categories nga nagalakip sang line tracing, mission challenge, sumubot kag innovative project ideas. Sunod sa kay Maria Cristina Orbesido, ang knowledge si administrator, makita na pagsaka sang interes sa mga pamatan-on sa robotics. Sa unang nga gin-launch sang 2019, may mga isa kagatus pa lamang ka mga kabataan na nagpakigbahin. Karon, nagdangat na ang mga nagpakigbahin sa 720. Sunod sa kay Melvin Matulak, ang founders ng Pinoy Robot Games, unang taon, yara pa sa nagkalain man nga level ang skills sang mga estudyante. Ang labing tinutuyo nila among ang ini ang maghahatag man sang ligwa kag higayon sa pagdevelop sang sini nga mga kabataan nga mga future inventors. Biyernes ginpatigayon ang national nga kompetisyon kung saan ang mga nagdalaog sa 4th Battle of Bots ang nag-engkwentro sa iban pagid nga mga nagdalaog gikan sa Visayas. Ang mga nagdaog naman diri ang hatagan sa higayon nga makapakigbahin sa international competition. This year, meron innovative project idea, mga pinakataas na level sa robotics competition, and then ang ato nga mission challenge. Very exciting ining mission challenge kay voice command ni siya nga robotics, no? So mahambal ka lang sa robotic program mo, hambalin mo robot, and then ma-follow siya sa imong voice command. Ang support, kumusta ang agena? Overwhelming ang support sa DepEd kag sa local government units nato, no? Kung makita mo ang presence sa aton yung mga schools, grabe gid. Kami man mismo na surprise kay when we started this program
jutay pa lang gid ang schools, no, nga nag-interest. And then, this year, grabe, gidamo-damo, gid ang damo na gusto mag-host sa ang aton nga hackathon and competition. We are coming out of the emerging or the beginning. Some are in the intermediate, some are still in the beginning. But ang focus kasi namin sa Pinoy Robot Games, while our final intention is really to have young people become inventors, ang focus ng intervention namin are really teachers. Okay. Because students come and go, they graduate and so on. But if you don't have prepared teachers, nothing happens. Sometimes, one big mistake is that teachers depend on the best students. You are good in science, you're good in math, you do robotics. That is a misnomer. Because we always believe every child, given the opportunity, would excel. Sa number 8, mga barkers sa downtown sa Bacolod, iga-regulate sang LGU. Kabahin sa kapin 20 ka mga barkers sa mga ginpangsikop sa ginpatigayon nga inspeksyon kag clearing operation nga ginpangunahan sa Public Order and Safety Office sa Bacolod Public Plaza sang kahapon nga adlaw. Ginapandaman sila ni Poso Head Retired Police General Primitivo Tabuhara nga hindi na sila tugutan nga magpasaka pasahero kag pati na magpaisol sa mga salakyan tungod sang reklamo sa mga drivers nga ginaligar ila ginabuyayaw kag ginasinggalan kung hindi sila matagaan kag kung manubo ang suhol nga ila nabaton. Ginsiling ni Tabuhara nga dapat ma-regulate ang kadamuon sang barkers ilabi na sa downtown area agud na paiway ang mga reklamo kag masiguro nga hilway ang mga car owners sa pagpark sa ilang mga salakyan sa mga gintalana nga parking areas. Kabahin man sa ginamonitor sang Poso ang mga car wash boys nga ginaligar nagapanagtub sa tubig halin sa plaza. Oo, pati wasboy na dapat hindi sila magsinabada sa kay sila man ang gakos man daw sa traffic. Hindi may mga moves ang unang agaan man na sila sir ID do ka muna bla. At least nang identify sila. Well siguro kung part sila sang tourism siguro sang syudad kasi pwede na sila matagaan siguro sang legal kag matagaan sang tama nga orientation para man makabulig sila siguro sa syudad. But Sa number 7, bangkay nga nasapuan sa baybayon sa Talisay City sang kahapon nga adlaw ang nakilala. Bangkay ini sang 78 anyos nga babae nga taga Bacolod City. Nakilala na ang bangkay sang babae nga nasapuan sang isa ka mananagat sa baybayon sa Talisay City kag ginguyod pa Bacolod Huwebes sang aga. Ang biktima ginkilala kay si Minda Flores, 78 anyos, isa ka balo kag residente sang Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Sunod sa kay Police Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Police Station 2, positibo nga ginkilala ang biktima sang iyaman mismo nga pamilya. Nag-request ang imata ni Flores ang autopsy agud matumod ang gikamatay sang biktima. Uli nga nakitaan si Flores atong September 23 bangod base sa statement sang iya pamilya kung kisa nagakalipat ini kung paano magpuli bangod sang katigulangon. Import clearance fee para sa high fructose sugar o kung HFCS ang ginpasakaan ni Watts ang Sugar Regulatory Administration sa 30 pesos kada bag. Wala na talupangdan sa pamunuan sa Sugar Regulatory Administration nga napanubuan ang import clearance fee sa high fructose corn syrup o kung HFCS. Paring sa 30 pesos kada sako sang ukon kada bag sang HFCS ng 2017 nang nubo ini sa piso kag 50 centimos per bag. Gani ang desisyon ng Sugar Board sunod sa kay SRA Administrator Luis Pablo Azcona nga ibalik ini sa 30 pesos per bag pagi sa gin-issue nga Sugar Order number 4. Ang HFCS ang masami ginagamit nga artificial sweeteners sa kadam-an nga beverage company sa pungsod. Gindugang ni Azcona nga ang manubo nga import clearance fee ang nanging kabahin sa mga rason kung nga halos wala nagasaka ang demand sa domestic sugar. Nalakip sa ginakaalarma sa katapos ang sugar industry ang pagsulod sang dugang nga sugar substitute o kung ginakabig other sugar sa pungsod. Tungod sini, pinadiyon sang SRA ang pag-draft sang masunod nga sugar order sa tuyo nga mapangapinan ang mga sugar farmers sa mga inepekto sang dugang nga imported sugar products. We'll also be working hard to protect our farmers and our millers, the producers po,
so that we can hopefully be self-sustained po sa sugar side, na we will not rely on imports. At the moment, we only rely on imports po to feed the gap, no, ng shortage po natin sa production. Sa number 5, 525 billion pesos nga pondo nga para kuntani sa Burgos Public Market ang italana na lang sang LGU sa Bacolod sa apat pagid ka mga infrastructure projects. Nakadesisyon na sadto si Mayor Aldi Benitez nga hindi na pagdayunon ang construction kag rehabilitation project para sa Burgos Public Market matapos nagpamalabag ang mga market vendors. Gani ginatun-an sa katapos ang konseyo nga kanselahon ang application para sa 525 million nga loan agreement upod sa Development Bank of the Philippines sa gud magamit ang pondo para sa apat ka mga ginapatuman nga infrastructure project. Ginsiling ni Acting City Mayor Jude Tadeo Saison nga amuman ang pamuno sa Committee on Finance ang konseho nga kinahanglan ang pondo para idugang sa construction sang Legislative Building Project, rehabilitation sa Anay City Hall, construction kag improvement sa Bacolod Tree Park Project kag iban pa nga infrastructure projects sang syudad. Ginadugang pa ni Saison nga sandig sa kontrata, sarang maislan ang item application sa 4.4 billion loan agreement. Inang kinahanglan nga liwat nga maprubahan paagi sa panibag-o nga ordinansa. Iniyaway mo gid niya mo usab mo, umay mo gid niya magamit nga item. So cancel na lang. So what will happen here is the cancellation of the previous application and sa ako niya pag-intindi, I still have to clear this up with DBP kung anong process. I-cancel ang previous application kag i-reapply ang bagong request. Sa number 4, Penro ang nagahingyo karon sa lokal nga panguluan sang Banwa sa Murcia nga usisaon na natabo nga pagpaminta sa mga bato sa suba sa isa ka resort. Ginatugyan sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Murcia LGU ang pag-usisa sa ginatawag nga Russian Resort sa Purok Gayas, Barangay Minuyan, Banwa sa Murcia. Ini kasunod sa pagpaminta sa mga bato sa suba sa among nga resort. Libre nga nagapaligo ang mga pupuluyo sa among nga suba nga ginasiling ginapanag-iyahan sa isa ka Russian. Wala pa matumod kung sino ang nagpinta sa mga bato. Sunod sa kay Pedro Juan Nathaniel Herangaya, hindi pwede pintahan ang bisan anong asahay sang pinta ang mga bato sa suba. Ang suba ang ginakuhaan sang source ng tubig sa mga pumuluyo. Dugang pa niya, ang mga suba ang ginapanag-iyahan sa gobyerno. Dugang pa niya, sanang mapasakaan sang kaso ang nagpinta sa mga bato bangod sa paglapas ini sa Republic Act 9275 o ng Clean Water Act. Nagtrending sa social media ang video sa among resort matapos nga makitaan sa mga netizens kag environmentalists nga ginpintahan ang mga bato sa among suba. Sa number 3, 3 ka mga incumbent ka mga mayors kag 4 pagid ka mga magapapili bilang alkalde ang nagupod sa partido sang Lakas CMD. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga nagbalik sa partido sa Lunes, natala na ang General Assembly nila. Wala labot sa iya, nagupod man sa Lakas CMD si Talisay City Mayor Neil Lizares kag iyati ayon nga si Attorney Rowena Lizares nga magapapili bilang iyatalos sa 2025 mayoralty race. Yara man sunod sa iya si Toboso Mayor Madonna Hauhuco. Dugang pa ni Escalante, nagupod man sa partido si Don Salvador Vice Mayor Nehemia de la Cruz nga ginapaabot man nga magpapili bilang mayor. Murcia Vice Mayor Johnny Resura kag sa Manapla ang ginapaabot man nga magapapili alkalde nga si Mika Escalante kag La Castellana Councilor Aniejo Nicor nga ginapaabot man nga magapapili bilang mayor. Si Mika Escalante anak ni Mayor Manuel Escalante III nga hindi na magpa-re-elect. Samtang si Talisay City Mayor candidate o mayoral candidate Samuel Shoti kag 4 ka iban pa ka mga kandidato sa pagkakonsihal sa idalom sang ilang grupo ang magapapili sa idalom sang Liberal Party. Kay na sila ang naglagda sang ilang mga certificates of nomination and acceptance para sa ilang pagpapili sa idalom sang Liberal Party sa 2025 elections. Ang 4 ka iban pa nga nagupod sa Liberal Party amo sanday Jenry Calvesillas, Felipe Martin Angelo Lacson III, Remus Gulmatico, Stephen Shoti, kag Jimmy Marikit. Samtang mangin Vice Mayor naman ni Shoti, amo si Councilor Gab Villasin. Sila ang mangin Team Saga.
I do believe nga ang aton ginupdan subong sa National Party, gapatid ko nga ang leadership sang LP ara sa gihapon. Sa number 2, Councilor Jude Tadeo Saison handa nga pagpapili bilang vice alkalde kung siya ang hingyoon ni Mayor Albi Benitez. Most especially ang Hindi pa mapatod yung, kung saan ay sino ang magpapili sa pagkakongresista, alkalde, kag vice-alkalde sa Asenso, Bacolod. Samtang wala pa man makaanunsyo si Mayor Albi Benitez. Ginsili ni Councilor Jude Tadeo Saison nga handa siya kung siya ang pilion sang grupo nga magpapili sa pagka-vice-alkalde. Si Saison nagsilbi vice-alkalde sang 2007 to 2013 kag nagpapili sadto nga National Vice President sang Vice Mayors League of the Philippines. Ginpahayag sadto ni Saison nga kontento na siya bilang konsihal pero may mga initial talks na bahin siya pagbalik sa pagpapili bilang vice-alkalde sang Team Asenso. Pero ini ang wala pa sang final nga decision halin sa political group. Sa baruson nga semana, ginapaabot niya nga ang ilang mga line-up sa 2025 elections. Sa October 8 sila natala na mag-file sang Certificate of Candidacy. Most especially ang dako na yung weight gid nga gina-consider is the decision of the head of the party who is Mayor Albi. You know? So kung ano iya decision will okay gid ko yan, personally. Will you consider running for vice mayor of the election? If ever nga magambal ang aton nga head nga amo na, why gid problema? Always ready. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ana Assistant Secretary sa Department of Human Settlement and Urban Development nga si Lea Delfinado ang nagbato na sa iyang Certificate of Nomination and Acceptance gikan sa kay Claudia Cuangco sa Nationalist People's Coalition. Sa litrato makit-an man nga upod ni Delfinado nga nagserbi man sadto bilang Regional Director sa DPWH Region 6 si Lisa Cuangco Cruz nga anak sang founder kag chairman sang NPC nga si Eduardo Danding Cuangco. Ginapaabot na sila maga-endorse kay Delfinado sa congressional seat sa 4th District sa 2025 elections. Upod man ni Delfinado ang anak sini nga si Leo Carlo Delfinado nga magapapili bilang katapos ang board sa 4th District. Yara man sa litrato ang iban nga mga katapos ang pamilya Delfinado kag ilang nga mga abyan. Ginapaabot na sila ang mag-enkwentrohanay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga damlag pa nag-announcement nga siya ang magapulo sa iya asawa nga si Congresswoman Juliet Marie Ferrer nga yara na sa iya third and last term. Kaya naman po and siyempre tapos naman ang term ni Kong Yoyet Ferrer. So kasi pag-retire ko, siyempre it's time to serve the 4th District. Oo. So, anong imo plano for the 4th District? What do you mean plan? Why do you want to be Congresswoman? Anong imo bilangin Kadamo, isang ulubrahon siguro sa 4th District, no? First and foremost, siguro, kulang-kulang ang infra sa 4th District, especially sa mga farm-to-market road, no? So, kadamo, siguro mga ulubrahon. Oo. Then, in terms of sa education, siguro, ang access ng majority sa quality education, sa health, ang health services. Kaya daw mo reklamo sa 4th District na daw ka pigado, bitang ila access pala. Halin sa mga mainit nga balita, parte sa politika, yari naman ang pangpabalo naman nga pang pag-good vibe sa inyo sini nga weekend. Pares ka nga isda gikan sa suba, si kokon mo. Tinuan kag sabawan samtang nagapahunay-hunay sa floater sa suba. Ini ang katuan ta sa tripping ni Rumin sa Sabado at 9 a.m. 10 years old nga basketball phenom sa Bacolod nga ala Kyrie Irving kag kun maghampang sa lamharon niya nga edad madamo sa mga sports scout ang interesado sa iya.
Babae siya pero masami. Ginapangwigit niya ang mga boys sa hardcourt. Ato naman siya kilalahon sa Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Andas kita magtakop, aton ginatamyaw, aton nga mga live viewers. Shout out anay sa kay lovely KitKit. Good PM Digicast Negros, kag sa tanan nga Negrosanon da ay Miss Bacolod. Si Jubea Janala Natavio. Mayong hapon sa tanan. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Si Ray Tuhaw Tinyosan, mayong hapon Digicast Negros. Si Gloria Bantigay, good evening Digicast Negros 10, God bless you all. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Kenneth Valencia, good afternoon Digicast Negros. Kag, salamat sa pagpupod sa amon sa bunga adlaw. Kagamuya itong top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!